Mga puso sa Bacolod City naman, babae nga may bit-bit patalom nag-amok sa tungas na dalan kang nagtublag sa mga motorista. Akto na huli ka. Yaring balita ng atong gintutugan. Sino ba lang hindi matublag sa akto kung ini nga sitwasyon ang magasumalang sa imo sa dalan? Ang inihitabo ang nagluntad sa Circumferential Road sa Bacolod City. Makita sa video, samtang bit-bit ang malaba nga konsilyo. Ginataya sa sining babae sa mga nagalabay ang iya ginauyatan nga hinangiban. Gitinguhan sa kapulisan kay mga public safety personnel nga mapakalmang babae apang nagpadayon ini sa iya ng inakta. Sa kulihi, may isa ka rider nga nagpundo sa kilid ng dalan kag amat-amat kag ginpalapitan kag ginako sa babae agon makuha ang konsilyo. Kaya nasangaga, nagpadulong na ang Municipal Social Welfare and Development Office ng Banwas ng Murcia sa Police Station 4 sa Barangay Villamonte, Agudikuton ang pag-turnover sa babae sa ilang paghinakop. Nahibaluan, ginatatap ini sa Murcia MSWDO. Si Alice Sunshine, ang residente sa Murcia kag Masami, nagaliho-liho tubtob nga nakadangat sa Bacolod City. Wala man ang ginapabayaan, ginakundiin na siya magkadto, magpabalo sa amon nga sugaton sa ginasugat namon. Pag-ako sa Murcia MSWDO, hindi nila matatapan ang pagpabulong sa may mga kaangay sinikondisyon. Wala na sa nagaserbe nga guardian si Alice Sunshine gani panawagan sa social worker sa publiko nga palawigaw na pasensya kag paghangop sa mga kaangay nga pasyente. Di daw hindi man akong sa hindi man gid mabantayan sang family nga kundiin if in case nga makita man gid sa sang iban makontak lang sila sa amon. Samtang nagpatag naman ang hepe sa Police Station 4 kun nga nadugay nga mapakalma ang babae. Ang sa pulis sir, sa training namin is maximum tolerance limit. Ina-assess namon ng area kay ginalikawan man namon nga makatiro man ang pulis. Kaya to ka pulis tani sir i-take down sir kwaon sir. Siyempre ginistorya pa sa ginatubang sa ginalingaw sa Igaduso ni Captain De Pasukat sa LGU kag Bacolod City Police ngay paidalom sa refresher training ang matinawag ug hindi man madulaan sang kumpiyansa ang publiko sa mga taktika sa kapulisan sa tunga sang emerhensya. Opod, Kiril Gasilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.